against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo,
para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple mga kaaksyon, madamo sa naglain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na morning sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental, sa malabutan sa aton signal karon nga kagahon, morning sa tanan nga mga merkado nga subong gaginual-gual na. Ang aton patrol nagalambiyong naman sa pila ka mga dalanon, karon idulong nila ang pila ka mga nagakatabo dire sa Bacolod, sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod, presyo sa nagapanguna nga balaklon sa mga merkado. So, sa wala pa nakapadulong sa merkado, gahimos pa lang, monitor lang, kay dulong namon sa inyo kung anano ang mga balaklon sa merkado. Kung kamusta na ang aton sini Korpyo kagabi, kamusta na ang paglinagaw-lagaw sang aton mga kauturan sining karon sa idalom pakitakihapon sang enhanced community quarantine. Base pa malang sa masunod nga semana, base kung manaog jutay, posible wala pa man kita sang nabaton nga report gikan sa Bacolod, pilong probinsya ya, general community quarantine na. Nagakaulugan, makabiyahe-biyahe ang tricycle, makapatigayon sa negosyo ang pila naton ka mga establishmento komersyal, subong man ang pila ka mga proyekto sa probinsya ipatuman. Pero may limitasyon. Ang aton patrol tikaonta sa sining kagahon, kamusta ang palibot, kamusta ang presyo sa mga balaklon sa merkado? Balita sa patrol. Kung kita kay Aksyon, Alvin, Aksyon Eden, si Aksyon Eden subong, ba, tingala ko, ay Martes si Aksyon Eden, ba, gayom-yuhom gini siya? Kung si Aksyon Eden, na medyo kondisyon siya. Kung makita nyo si Aksyon Eden, ti magulugan niya at manggamo. Hubin it guwapa. Siya subong ang nagaman sa patrol. Aksyon Eden, morning, kamusta? Action Fred, si Action Alvinia. Okay, nagbalis karay lang ang mga duwa. Pero Action Fred, good morning, good morning. No, isa naman ka panibag-o nga simana. Ti ako ya panibag-o nga simana lang danay kay subong ta nga aga magaupdanay. Pero ti Action Fred, makita naton diri live sa Libertad Public Market. Amat-amat amo lang gyapon sa ang tao ado baki-baki lang knowing nga ti nagapatiyan gyapon sang number coding, baki-baki lang mga tao nagagwa sulod di reaction flat. Kag nagapamakal man sang ila mga kinahanglan. Kanami man kay do di ka man bala maalarma nga wala diri sang tao nga nagapamakal kay do kululbaan action fred kung wala may gabakal mo silingon wala na sila inugbakal kay Actually din action fred. Di na location mo subong? Ari ko sa may Libertad Public Market, okay. Action Fred. Oo. Kaya mo nisang bukas di subong, nakagaaga pa, namian ang tao tungod nga hindi init, halin sa ila balay maglakat lang, ay ban Action Fred, naglakat-lakat lang nimo.
Kaya ti wala daan sa salakyan pakadto diri sa market. Ito dala na lang ulo exercise kada aga. Ngalin sa ila balay lakat pa libertad manindahan kag makabakal sang ila mga kinanglanon kay kung mag-ulo adlaw pa ti init kayo ting init dugang pagid base masakit pa da sila. Pero Action Fred, ang mga tao, subong, pati na nga to yung mga frontliners, medyo ang isa ka abaga gataas, ang isa gahuy-hoy. Kahit kabalo naman kita Action Fred, ang probinsya iya, umpisa sa ini nga Mayo, magapatuman sa General Community Quarantine. Pero kagabi Action Fred, nagpalayag naman ang syudad sang Bacolod nga magasunod sa direktiba sang gobyerno nasyonal nga sa pagpatuman man sa General Community Quarantine umpisa man sa Mayo 1. Ang question, tubtob sa no, pila ka adlaw, pila ka semana. Wala pa mahambal Action Fred, pero palayag lang ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga mo man ang chairman sang Interagency Task Force nga ginahulat sang syudad ang protocols man nga ipagwa sang nasyonal angot sining GCQ. Sa inisyal nga nakuha ni Familiaran Action Fred, sa idalom sa GCQ daan magabalik ang pila ka operasyon mo kangay sa nga negosyo kag transportasyon apang ang istrikto nga pagpatuman sa social distancing, pagsuksok sa face mask kag pag-sanitize gamit ang alcohol ang ginakinahanglan nga sundon sa gihapon. Di sa mga transportasyon ginatun-an sang syudad ang pagpatuman man sang number coding agod wala sang may maglapas nga measures sa panahon naman sa General Community Quarantine. So ara gyapon Action Fred, medyo from enhanced community quarantine wala gid sang mass transportation. When kung patuman na ni saton ang General Community Quarantine, medyo kumbaga kung tanawon mo Action Fred naghalog-halog no kay makabiyahe na ang iban. Pero nagambal man si Familiaran Action Fred nga magapasar man sang ordinansa ang syudad para sa mga magalapas sang quarantine protocols nga ginapatuman, especially gid Action Fred istrikto gid ang social distancing kag mandatory nga pagsuksok sang face mask nga sa subong ginapatuman ta naman na. Action ni din. Action Fred. Abi ko nako patagaan pangayuan opinion kon General Community Quarantine gid man. Pananglitan magbiyahe ining aton mga di pasahero nga salakyan, i-intra man sila sa number coding. Lunes, Martes, sa Sabado, ang ad kag event i-implementar. Kon Lunes, Miyerkules, Biyernes, ang makabiyahe ang ad number. Kag sa dason, ang event number naman. At least makahalog-halog ang aton sini nga mga dalanon. Correct Action Fred. Kabay pa nga may mga i-consider man ang aton nga lokal diri nga gobyerno sa syudad sang Bacolod. Kiti as hambal ni Familiaran Action Fred nagahulat pa man sila sang guidelines man gikan sa gobyerno nasyonal. Pero kung nasa aton ni Baloan Action Fred una pa lang plano nila ni Familiaran nga ang magalapas bala sang GCQ nga protocol Action Fred ang may penalidad o kung papanaugan sang penalidad gikan 1,000 tubtob 5,000 ka pesos ang sinuman ang madagpan nga hindi magsunod. Pero kay nagalaom sila Action Fred nga seryosohon sang publiko ang nasambit nga protocols agud malikawan o kung matapna gid ang ang COVID-19 sa pihak nga nag-consider bala Action Fred sang pangabuhian sa mga tao at the same time gina-consider gid ang kabuhi sang tao Action Fred. Kay hindi tahog kung ang iban pa lang gani pa desisyonon hindi danay pag-ilift ang ECQ kun Action Fred mintras tanto nga wala sa gihapon naganubo ang cases diri sa syudad sang Bacolod subong man sa probinsya. Bawod nga may ara kita daan sa mga community transmission nga ginatawag, hindi mahibaluan base ang nasugata mo da Action Fred palayo lang abi carrier tapos asymptomatic wala saya may ginabatsyag sa iya lawas pero gali nagapanglaso na kaya mo nang nakulbaan sang iban. That's why nga gusto gid luya gid sang lokal nga pangulohan sa syudad sang Bacolod nga tun-an sang maid-id ining pagpatuman sang GCQ para hindi man marisgo Action Fred
ang kabuhi sang tawo. Pero para sa mga nagapamangkot, Action Fred, no, may ari kita diri bala guidelines sa mga lugar nga ipaydalom sa GCQ. Tagaan ta lang sila, Action Fred, sang gamay nga ideya, no? Kay di, kung GCQ, ang mga selected workers sa non-essential service ang pahanugutan na nga magtrabaho. Ang mga company, wala siya kaangay sang electronics, mga exports, mga manufacturing, e-commerce, delivery, repair services, maintenance kag housing ang mahimo na makabalik sa full operation apang kinahanglan nga i-observe gid ang minimum health standard kaangay sang social distancing. Amo gid ang pinaka-importante gid. Yang sa finance, BPO kag non-leisure trade and services mahimo magkatrabaho ang 50% sang ilang empleyado, Action Fred, kag ang another 50% ang work from home naman. Tapos mapabilin sa gihapon, Action Fred, nga sirado ang mga eskwelahan, mga amusement centers, mga leisure facilities, gaming, kag tourism services. Ikaduha, Action Fred, ginadumilian nga makagwa sa ila balay ang mga kabataan nga nagaedad 21 anyos papanaog, mga nagaedad 60 anyos pasaka, kag ang mga persona nga mayara sang high risk health issue. So, but silingon na ECQ sa gyapon yung 21 below, kag 60 above. Ang non-leisure shop, Action Fred, sa mga malls ang pwede na makabukas. Ugaling may limitasyon sa pagpasulod sa mga manugkadto sa mall kag ipatuman ang mandatory temperatory check, pagsuksok sang mask kag pag-sanitize gamit man ang alcohol. Ang mga tag-iya sang mall si Action Fred ang ginapanugyan nga pasakaan ang air conditioning temperature kag untatan ang pag-offer bala sang libre nga wifi agod nga malikawan nga maglagaw o kung magtinir pa sa sulod sang mall ining mga nagakadto. Ang mga construction, Action Fred, project ang mahimo na maka-operate liwat. Ang mga wala sang trabaho magluwas sa kabataan, may edad kag vulnerable nga mga persona ang ginapahanugutan nga magbakal sang pagkaon kag mga essential services. Actually, do kinahanglan pa ni Action Fred i-clear, no? Kay duga wala sa Balaga Santo, Action Fred, siya hindi makagwa sa balay ang 21 panaog kag 60 anyos pasaka. Nagabinagwaanay. Oo, pero anyway, sa muna ang initial nga guidelines sining GCQ. Ay ikaw Action Fred, ang public transportation. Nadula siya. Importante na ang transport, no? Ibalik ta duga-duga si Action Eden. Para nga makaintindi ka mo, monitor ka mo, kaya gina isa-isa tayo ni patag bisan paano para maintindihan sa aton mga pumuloyo. Ari na, si Action Eden. Action Eden, kamagen. Action Fred, ang sa nasiling naton, ang public transportation, ang mahimo na makabalik sang operasyon apang limitado gidlaman lamang ang kadamuon sang pasahero agod nga sigurong social distancing amo gini ang isa sa mga balantayan man Action Fred kay kadamo di daan sang ruta sa syudad sang Bacolod pero ang iban balakis Action Fred naga abusar man balakis ang nadumduman mo ligat Action Fred, no? Sang kapatigayon pa sang o kung may ara pa sang mass transportation hinahambalan nga ang imbis nga 16 sa sulod sang jeep 8 na lang may ara idya sa gihapon nga mga nagapasaka sang pasahero nga para lang magutok ko bala or ma-fill in Action Fred ang lugar sa sulod sang jeep pero Inanglanon ina kay ang di pasahero nga salakyan naanad na sila mo mas madamo kada ginutok, mas dako ang income. Correct, Action Fred. Pero subong kabay pa, hindi pag-abusaron, kay para hindi naman makakita sang rason ang gobyerno o kung ang aton nga mga otoridad nga pauntato naman sila. At pasalamat sila Action Fred susubong may may dako man ng rollback sa presyo sang gasolina kag crudo Action Fred, no. Actually do kagabi do nag-announce naman ang Petron nga mga patigayon naman sila sang 2.50 nga rollback. Di kabay pa magbuloligay lang ang tanan. Kaga lastly Action Fred, ang LGU ang magpatuman sang curfew naman para sa mga non-workers kag ang airport
kag mga puerto ang maka-operate lamang para hindi maapektuhan ang delivery sang pagkaon kag cargos. Pero sa gihapon Action Fred wala na butang nga may biyahe para ya sa mga pasahero. Ang airport kag puerto para Action Fred sa mga delivery, especially sa mga essential nga mga goods nga kinahanglan man sa piyak nga isla. Pero in so far Action Fred amoy nangin pagwa nga guidelines, initial guidelines sa kung GCQ ang pag-istoryahan. So sa maabot nga Webes Action Fred no. Webes, magatapos na ang enhanced community quarantine diri sa probinsya sa Negros Occidental, subong man sa syudad sang Bacolod, kag ipatuman ining GCQ. So amo naman ang balantaya naman sa tanan, the way nga mag-observe o kung paano ipatuman sang tawo kay actually Action Fred minsan nagapamati ang mga tawo. Pero kung mga first wave sina Action Fred mabulubudlayan naman na ang aton nga otoridad sa pagpatuman. Kaya syempre lain naman nga guidelines, lain naman ang kinahanglan nila panumdumon unless otherwise nga ginakopya nila ang aton mga ginahambal kag sulit-suliton basa para at least Action Fred maintindihan Manila Action Fred no. Pero bantayan ta na kung ano pa ang mga local ordinances man ipatuman diri sa syudad sang Bacolod base man sa ining guidelines ng GCQ sa pagpatuman. Pero anyway Action Fred no, another good news lang before ko yatag ang presyo sa mga uga diri sa Libertad. Kahit recovered na ang status ng COVID-19 patient number 1 sang Negros Occidental matapos nagnegatibo na Action Fred ang duha sini ka mga resulta sang swab test. Ang iniamo ang 41 years old double Action Fred kumadumduman nga taga Banwa sang Ibi Magalona nga kun sa Yoron number 15 ni siya nga pasyente sa Western Visayas kag kumadumduman nagpositibo sa tong Marso 24. May travel history ini siya sa Manila kag syudad sang Davao kag ginbulong sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa syudad naman iya sang Silay. May ara pa karon Action Fred sang 107 ka mga pending results nga ginahulat sang Negros Occidental. Pumalin naman niya sa Western Visayas Medical Center. Pero sa nagliligad Action Fred nga mga nabaton nga mga test naka-record naman sang duha ka mga COVID-19 probable cases ang Negros Occidental. Tagaan ni sila Action Fred mo. Una-una ini ang naghalin sa syudad sang Bago kag Kabankalan. Sunod sa Provincial Health Office nurse nga si Francis Christian Grupe. Ang mga pasyente ang nagpositibo sa rapid diagnostic test. Sa rapid test pa lang na Action Fred, that's why nga ginkuhaan sila liwat ng swab para sa confirmatory test naman nga ginahulat-hulat. Tigin klaro ni Grupe nga inconclusive ang resulta sang test. Kung madumduman Action Fred, nadumduman to ang nurse bala sa Corazon Locsin nga nag-attender sa tong isa ka pasyente sa syudad sang Bacolod nga napatay na gani nga nagpositibo man sa rapid test pero ginpatigayunan sang confirmatory test pero gin-isolate naman kag ginahulat-hulat sa gihapon ang resulta. Pero kumadumduman April 10 sa gingamit sang DOH ang suspect probable kag confirmed cases bilang bag-ong classification Action Fred sa mga pasyente nga gina-screen sa COVID-19 kay base wala may mga nagapamangkot naman kung ano naman ina ang probable suspected kag confirmed cases. Kung sa ato na ibalo ang Action Fred ang suspected amo ng mga PUI, mga probable depende Action Fred mo kay may mga nagkalain-lain na sila nga classification para sa dugang impormasyon Action Fred ara lang na tanan sa Facebook page man sa Action Radio Bacolod. Pero anyways, sa mga nagapakadto di Action Fred kag luyag magbakal sang uga, presyo naman kita danay sang uga Action Fred kay isa ini subong sa do kadamit ginisud-an Action Fred no nga makasagunson kay ang isa ka uga igo na sa pila ka sukad sang kanon. Ang tabagak Action Fred 200 pesos ang kilo. Damo na na. Ang 1 kilo pero tinakdamo. Pero tinakadamo Action Fred. Ang gusaw nga uga 360 ang kilo. Ang tuloy Action Fred 120 ang kilo. Ang sapsap nga uga 200 ang kilo. Ang tabagak nga medyo dalag ko Action Fred 240 ang kilo.
ang kalkag 400 ang kilo do kada mo damo naginiya kay kamag-an lang man eh. Ang lubo-lubo 300 ang kilo action Fred kag ang salmonete nga uga ang 400 pesos kada kilo. So sa ato na mga ka-action, ari lang gyapon bukas lang ang Libertad Public Market para sa mga nagapanguna man nga balaklon kag sa mga nagakinanglanon. Sa liwat action Fred, stay safe, stay at home kung ano maning mando sang gobyerno naton, patihon lang, agod nga mangin safe. Live diri sa Libertad Public Market, ini section Ida na so una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Di ko naga-monitor kamo, may ulo idiyan na kamo. Halin kita sa Enhanced Community Quarantine, pakadto sa General Community Quarantine. Bantayan lang, pamati lang sa Action Radio. Posibilidad, may mga diferensya jutay ang iyasang probinsya kag syudad sang Bacolod. Pero kung nagasunod kamo, sa aton sining pagpaatag sa inyo para nga wala bala kamo sang delikado dakpanay kabagsiling nga ti wala ko kaintindi. Anong diferensya sinisang enhanced kag man General Community Quarantine. Areglado. Bawa. Ti kamusta ang pamahaw ni Karungaga? Ang ginapulo pagita sa ginawa ko subong ning sapsap nga labas gibla nang galaway-laway gid. Bakla mo siya kamatis, paitan, kag dahon balunggay, sus, sa kanamit sa bawan. Lips to lipon mong matay bla, purti sa pagkanamit. Parisan mo siya sang pinaksyo nga salmonite, ay abaw, wala tupong sa pagkanamit. Ining salmonite bla, ihanig mo siya sa kalaha, pagkatapos sampawan mo sa sibuyas bombay, ahos, jutay nga langgaw, jutay nga mantika, kag pamalhon, so sa pagkanamit ka, wala tupong namigi ko may luy abla, para nga daw medyo nanam ang iya sini sabor. Kampiyon na siya, ibutang mo sa lamisa, kabakit ka sa gaaso-aso nga kanon, sus, daw manggaranon ka. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Pamasyar ka mo da. Alas 9 ang aga, tub-tub. Alas 3 ang takna sa hapon. Importante ini. Sa amo sini karon ka kadelikado nga panahon. Pamasyar ka mo da. Kay sa Life Extension Clinic ang ginagamit la standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Importante gid nga makabakal kamo sang ila produkto. Ang ila produkto isa ini sang makadipinsa sa aton sa COVID-19. Mabakar dira sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani kinarekomendar sa mga medical doctor, ang silingon maayo klase ina. So pabakuron ang lawas, pabakuron ang aton sini nga immune system para hindi kita dali tapikan sa mga balatian na binagid ining makahalalit nga kagaw. Ining aton sini Life Extension Vitamin D3 sa iban nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagkakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Lacson, Burgos Streets, Siyudad sang Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay.
Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Diri kita. Balita naton sa Kapitolyo, nurses sa Provincial Quarantine Facility, gindugangan. Balita Kapitolyo. Detalye sini, upon ki Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Gindugangan sa nga gobyerno provincial ang mga naga-duty nga nurses kag health personnel sa mga quarantine areas diri sa probinsya agud to nga maakomodar kag maamuma ang amat-amat nga nagadamo nga mga persona nga ginapidalom sa 14 dias nga mandatory quarantine. Suno kay Assistant Provincial Health Officer Dr. Jessica Fama. Una nga gindugangan amo ang Provincial Healing Center sa Barangay Santo Niño, Banwasang IB Magaluna. Ining center amo ang may pinakadamo nga gina-quarantine nga mga Negrosanon halin sa nagkalain-lain nga mga lugar nga nagpauli diri matapos nga buligan sa nga provincial government. Sa IB Magaluna may 105 ka mga gina-quarantine kaga ini ang laban-laban nga madugangan pa kung makaabot na. Ining mga nagabiyahe kag magabiyahe pa nga mga Negrense stranded passengers pawalik diri sa Negros Occidental. Magluwas sa IB Magaluna, may araman sa quarantine area sa Mambukal, Barangay Minoyan, Banwasang Murcia. If we add more people nga i-quarantine dito, kinanglan taman dugang nga personnel. So muna actually subong nag-hire na kita dugang nga mga nurses para nga magdugang dito sa duty dito sa IB Magalona Healing Center naton. Kag ginahulat man naton mag-graduate ang iban sa ilang 14-day quarantine period, mano-graduate naman tani ang iban ug galing ginahulat pa naton ang ilang laboratory results halin sa Western Visayas Medical Center. Dr. Fama.
Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hinovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:10 na. Mabalik kami sa pila ka mga balita ka mga isyo pagkatapos ning 5 minutos nga paid program. Standby. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Action Radio. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:16. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Oh, kapi-kapi ka mo na, Dr. Alfred's Green Coffee, nga ang ginarekomendar na to nini. Bangod, gitunan gid ini sang mga sayantipiko dito sa Estados Unidos, dito na diskubrihan nga kung berde pa ang kape, pwerte ka powerful sa iya natural antioxidant. Kag dito man na diskubrihan nga loaded ini siya sang phytonutrients, ang panawag sa iya natural colon cleanser. Kaya kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. Kung hindi ka makaitsar, 1, 2, 3 kaadlaw, abyan delikado na ina, kahilo na ina, sa sulod sa aton lawas. Pagwao naton, inom-inom lang kita, enjoy kita, sang sabor sang Dr. Alfred's Green Coffee, makibot ka lang, nga mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Dumayo man niho. Ang karon ginatun-an sang gobyerno nga ang pagbuwis bla, ang tax bla, sa pagkuha sa mga negosyante naton, labi na gid sa mga agbay nga negosyante, medyo idog-idogon gawa. Pwede man staggered basis, pwede man na nga amat-amatan lang agod nga makabawi-bawi sa ila. Sa ila sini nga kapirdihan bangod sining COVID-19 pandemic. Amo ini ang ginaplano karon ni Presidente Rodrigo Duterte nga ipasa niya sa Kongreso. Proposal ini sang presidente para nga mauli-ulian man ang kapirdihan sa aton mga negosyante. Lang tawabla? Pagdeklara sang enhanced community quarantine, halos tanan nga mga negosyo nagsira. Ang mga negosyo lang sa pagkaon ang abyerto, pero take home patanan. Ang pila naton ka magagmay nga mga negosyante, siragid, kag purti ang kapirdihan, luwas na. Luwas sa kapirdihan ang naigo gid labi kag labaw sa tanan ang mga empleyado kag mga worker naton. So ang ginaproponer nga ibanan ini ang ila sinibuwis amat-amaton lang sa sulod sang pila ka tuig, 5 tuig na matamat nga pag kuha sang buwis nga ginpatong sini mga negosyante, at least makapian-pian, makabawi-bawi gawa sang ila kapirdihan. Tigaling hindi man naton mabasol ya, kaya sinong sino bala nakapakot, sino naghuna-huna nga, igoon kita sining kagaw nga ni. Kagang pag-igo isang coronavirus, hindi lang Pilipinas, pandemic, bilog, iyang kalibutan, ang binalbal sa kagaw. So, kung maaprubahan ini sa Kongreso, mayad pa ini. Maayo ini para sa aton dalagko, bisan gagmay nga mga negosyante nga makabawi-bawi sang ila sini kapyerdihan. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:20
5:20 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga kaaksyon, madamos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon! Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect... Small town lottery? Wala lagi casino? Nya, ang iba niya, may guro niya libod suroy tas ang hay alay kag dilidubol ay. Titilawin nyo? Hindi ka mo magladakpan? Kulo koridor ka, libot-libot ka. Amo ni subo nga porting gwardyado ang bilog nga probinsya kag Bacolod. Laban-laban kagid sa kit-kit dirias. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Stand by. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Happy birthday lang kay Dailan Florete sang Barangay Tangob. Dire kita, mga balita naton sa City Hall, LGU sa Bacolod preparado sa pagbaton sa mga returning
Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Balag Action Fred, preparado ang lokal nga panguluhan sang syudad sa Bacolod sa pagbato na sa mga returning OFWs nga residente sang syudad sang Bacolod. Ini ang pagklaro ni City Councilor Israel Salanga nga chairman sang action team on returning OFWs nga gindesignar ni Mayor Bing Leonadia sa mga posisyon. Ini ang ginpalayag sang Konsehal Action Fred matapos ang pagpadala sang sulat ni Mayor Bing Leonadia sa National IATF nga nagapangabay sang proper coordination angot sa mga OFWs nga luyag nga magbalik diri sa may Bacolod City kag Negros Occidental. Ginpahayag ni Salanga Action na Fred nga base sa iya impormasyon nga nabaton 58 ka mga Bacolod noon nga seafarers ang magabot subong nga adlaw. Pero para masiguro ang seguridad sang tanan, sila ang liwat nga ipaidalom sa 14-day mandatory quarantine kag liwat man nga ipaidalom sa swab test apisar nga ilan na agyana ang ini nga mga health protocol didto sa Metro Manila. Ginpahayag ni Salanga Action Fred nga ang ini nga batch sa mga OFWs nga magabalik sa syudad ang ginorganisara sang DOTR kag Marina kag wala napahibalo ang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagalaom ang konsehal nga kung mayara pa sang masunod nga batch sa mga returning OFWs, mas maayo nga pahibaloon ang LGU sa Bacolod kag Negros Occidental. Isa Action Fred sa mga ginalikawan sa Bacolod City nga hindi matabo sa syudad ang nagluntad sa Negros Occidental matapos nga ang duwa ka mga OFWs nga gin-repatriate damlag lang ang nagpositibo sa COVID-19. Preparado kita sa magbaton sa atong mga OFW kasi sa biging ganduhan na sa nato, no? In fact, inasahin kita ni Mayor Bing ang mag-chair sa ATRO o action team po on returning OFWs. Nabatian si City Councilor Israel Salanga. Sa mga aksyon naton nga nagapangita sang kaping healthy para sa aton ikayong lawas, akon gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Bawod ang Life Extension Coffee Mix mga kaaksyon, isa sa mga ingredients ni ang mangosteen fruit extract nga puno sang antioxidant properties for healthy cell function kag pinakasikat nga vitamin D3 nga ginatawag man nga miracle vitamin hormone nga may benepisyo sa halos 17 kasaysaing cancer kag madamo pa nga health problems. Kada aga ugali ang pag-inom sang Life Extension Coffee Mix ang pinakaunang kape nga mayara sang vitamin D3. Mabaka sa Life Extension Clinic sa J7 Building, Lacson City, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang aksyon niyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:33. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio.
pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kalintangan, responsable
dahil naipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42. Dire kita, sila'y PNP Commander Major Pondevilla, kumpiyansa nga wala sang laboratorio sang illegal drugs sa siyudad. Detalye sini, upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May aga-action na Fred, ginpalayag diri ni Police Major Rolly Pondevilla, hepe sang sila'y PNP, nga wala sang laboratorio sang shabu sa syudad. Kasunod aksyon na Fred sang wala untat nga dinagpanay nila dira apisar sining COVID-19. Pero kay Pondevilla, posible nga nakasulod na una ang items o kon mga shabu sa nasambit nga syudad antes pa naman ipatuman ang enhanced community quarantine sang nagliligad nga bulan. Aminado ini aksyon na Fred nga padayon gyapon ang pabaligya sa mga suspitsado kag may nagabinakal pa man bisan nga may ara sang curfew. Pero nagpasiguro si Pondevilla Action Fred nga operation sang pulis dira wala man untat para badakpan ining mga dorogista. Madumduman Action Fred nagligad nga adlaw 285,000 ang ila sini nga nadakpan halin sa 3 ka separado nga buy-bust operation nga ila siligin patuman. Inang balita, ini sa Aksyon Brian Morden nag-report muna sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43. Mga blatter entre pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar,
Tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Pipila lang ka mga blatter entre opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, please go ahead. Action Brad, 16 kong persona ang nagkaladagpaan nga naglapas sa enhanced community quarantine. Ang manadagpaan sa Gyapon ang wala nagasimul sa number code. Samtang ang iban ang naaktuhan nga nagainom sang makahulubog nga ilinon.
Sa record sang kapulisan sa Police Station number 2, anom ang ilang nga nagkaladagpan, 4 sa Station 4, kag anom naman iya sa Station 6. Samtang action Fred sa nagapadaan nga ECQ, nagpatigay iya sang buy bust operation ang sila'y PNP kag nakakuha sila sang 275,000 pesos sang ginasuspetsuhan shabu. Una, dire ginabay bus sang otoridad si Rodel Osera, 41 anyos, sang Buenavista Subdivision, Barangay Ginhalaran sa nasambit nga syudad. Nakuha sa iya ang 120,000 pesos nga ginapatian shabu, drug paraphernalia 500 pesos kag ang buy bus nga money. Nalakpan man si Ramon Lerpido, 53 anyos, nag-star sa purok mangingisda sa amuman nga barangay. Kumpiskar sa iya ang 90,000 pesos sa ginasuspetsuhan shabu, drug paraphernalia 500 pesos nga buy bus money, kag 600 pesos nga kwarta. Wala man nakapas sa otoridad si Joey Osainas, 27 anyos, pumuluyo naman sa purok Dakutan, Daku, Barangay Mambulag sa nasambit man nga syudad. Na-recover kay Osainas ang balor 75,000 pesos sa ginapatian nga shabu. Para sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DTX 500 kada adlaw. Ang DTX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatinlos ang atong dugo kag atay. Ini man ang may active ingredients, phytochemicals kay antioxidants, pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health, and fit. Mag-DTX 500 capsules sa kada adlaw. Balita sa patrol, ang Action ni Action, Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Wala untat ang pasawaya. Amo na ning sitwasyon subong sa bilog nga kalibutan dire sa Bacolod, perti gyapon kasalawayon, may ara nagaduso sang siyabo, may ara nagapanahor perting pasaway. Ang masakit-sakit lang ni kay ang mga nagkaladakpan na mga benepisyaryo pa sang Social Amelioration Program. Tika bati ka mo to sa ngambal ni Anyo, wala na kamo sang kuwaon pa. Hindi na kamo makakuha pa sang anuman nga bulig sang gobyerno. Kung sa bagay, wala naman mo. Kung halin sa enhanced community quarantine pakadto sa general community quarantine, wala na dula na. Ang pila ka mga benepisyo nga ginahatag sa gobyerno, kaya nagapati sila, maka-income naman, makagwa naman ang pila naton ka mga kauturan, kag makakita naman sang ila sini palangitanan para isagod sa ila pamilya. Hindi pa kita konforme sini sang general community quarantine. Dapat gid nga madula na ining kagaw nga ni. Kay mintras tanto nga hindi madula ang kagaw, hindi gid kita makabalik sa normal naton nga pagpangabuhi. Inaya por sigurado. Mintas tanto nga sige panglaton-laton niya, hindi kita makabalik gid sa ato normal nga pagpangabuhi. So buylo kita tanan, kooperar kita tanan, pangamuyo kita tanan na nga madula kag mapapas ining makalalaton, makamamatay nga kagaw. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
akon nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time on minuto ang nabilin, mapangot kita sa tak na alas 6. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita aksyon Boy Duran kag aksyon Dorel Cabato, aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.